Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by Patunay na sa tibay, may tagumpay. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:45. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinayo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Yes, Action Bray, maayong gabi man kag naton nga pinakauling lakat sang panahon na Nobyembre 23 tuig 2019 Sabado nga gabi. Ang ginabantayan nato nga tropical depression nga si Sara nagwa na kaina sa mga lasay kaina sing aga sa aton Philippine Area of Responsibility. Subong northeast monsoon ang nagapekto sa northern kag central Luzon. Ang Ilocos Region, Cordillera, subong man administrative region, Cagayan Valley kag Central Luzon maka-eksperyensya lang sang kasarahan nga panahon nga may mga isolated kag mga mahina nga mga pagulan nga dulot naman sang amihan. Ang Metro Manila kay nga bayan sang pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon kag may mga isolated lang nga mga pagulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya makita sang kasarahan nga panahon kag may tinion lang nga mangin maglugalumon nga kalangitan kag mga isolated lang nga mga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanaguob. Mahina itugtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundan ang nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balot. Ang adlaw nagbutlak alas 5, nagtunod alas 5:22 ka magabutlak alas 5:47 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sang Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka mayong gabi. Sir Melvs, mangkot lang ko gamaya. Sining Disyembre, mga pila pa ayhan ka bagyo or LPA nga ton sining paabot, Sir Melvs? Ang forecast sang Pag-asa December nga bulan 1 to 2 typhoon pa nga aton expected po na forecast lang son Brian. Okay. So pag umpisa sa Disyembre, do ma-experiensyahan tanabi if in case gid man na amo na. Sige. Sir Melvs, salamat mayong gabi. Salamat Action Bray. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagagwa na gid man si bagyong Sara mga kaaksyon pero may ginbilin gid nga mga kahalitan sa iban nga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Sa nambala naton sa nagligad nga gabi ang mga kahalitan nga ginlabyan iya ni bagyong Ramon kag Sara didto o kon lugar nga ginlabyan silang sining duwa nga ini didto sa area gid sang Cagayan kag mga kaiping sining nga mga lugar. Bati kwan gini no naglululaslas gid abi pagkatapos
may ara sang ginatawag naton may na mga nag-evacuate gid dito nga way pa nakapauli gani sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Sige, no diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental again gina-remind naton again kamo dira. Now every night amo ning ginasulit-sulit naton nga kon ikaw nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag mga prone sa mga disaster kag mga trahedya o kon mga kurado nga mga disgrasya no alerto lang gid 24/7 Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48 na sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw Sabado kita Nobyembre 23, 2019 Mayara na gid lamang kita sang 32 diyas ang nabilin kag Pasko na mga kaaksyon kadasig lang no. Ang iban subong nga ni advance na nga nagpatigayon sa ila sini nga mga Christmas parties para temprano pa iwas sa kagutukon sa dalanon. Ang iban temprano pasubong na malaklon na no, sa mga department stores, na malaklon sa mga regalo, na malaklon sa mga lulutuon para iwas gyapon sa kagutukon sa mga rush hour na blakag mga sinima na abi sa bulan sang Disyembre mga kaaksyon. Good idea gid ina isa mag-ina ka maayong idea para hindi ka mo ayawan ka pa dasukanay kag linyahanay kag ang iban galing may mga ginahulat na nga mga inabala mga discount bala no. Pero halalong ka mo sa mga dulo discount ta kay kung kisa ni mga discount gini pikoy nimo. Like for example abi ang bili sa isa ka shorts kuan ina nga 500 pesos ang pinakabili 500 gid lang no. Presyuhan na nila 600. Tapos i-discount kanila mga 10%. Nagbuhin siya. Dito gyapon sa regular price ang igo. 500 gyapon. Diba? Pero kung isa naman ganiyat kagin, no? Oy, 39 dias ang nabilin kag saylo na kita sa panibagong nga tuig 2020. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anyway, sa monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan niyo sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede niyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube, no? Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account ray follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naman naton dira aton sini pamangkot suwang gabi opinion mo i-firing line ta. Ano ayan ninyo sining reaction nga hambal ni Presidente Rodrigo Duterte si Kibuloy, Pastor Bala Kibuloy, do amo gito kuno ang nagpauntat sang linog kuno. Nagapati iya sa Presidente Rodrigo Duterte nga si Kibuloy dako gid ang bulig kun nga naguntat ang 6.6 nga linog didto sa area sang Cotabato, Mindanao. Abi ra ng opinion nyo abi, i-type dira sa inyo sa nga cellphone kag ipadala sa 0938 o kon 2255017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the night kita Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga raton sang pagtamod subong iya nga gabi. I-update na ni karon ang mga pangalan no sa mga ato lang napatay kag napilasan sa engkwentro nga nagluntad kahapon mga alas 4 takna sang hapon sa isa ka barangay dira sa Banwa sang Binalbagan sa tunga sang Philippine Army kag subong man New People's Army. Isa pilason, isa patay according iya sa Philippine Army kag kay nagin padulungan ini sang soko to check kag imbestigahan ang kamatayon sang isa kag pilason. Samtang diriya sa Region 6 mga kaaksyon 290 tanan ka mga violators ang nagkaladakpan sang LTO kag iban pa nga mga deputized agents sang ginpatigayon nga duha ka adlaw ko di kong panginsindik ko lang no today
nga operation nila ginatawag nga one time, big time. Nga kadamo sa nagsinala-sala nga mga violators kundi mga inagi kay nga aman sagi ka drive sa ila sini nga mga salakyan nga may kakulangan ang mga dokumento. Wala lisensya, wala rehistro, wala helmet, wala kung ano na lang ang mga kulang-kulang ko di ka sinalas la ko din manago. Samtang diri sa Bacolod iya wala pagid mi isa nga nadakpan sining vape nga ini o kung na-confiscate malang ang Bacolod City Police Office mga kaksyon despite sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte verbally mga kaksyon nga iban ang paggamit sang e-cigarettes sa pampubliko nga lugar nationwide. Diri sa aton zero wala pagid may nadakpan ang pulis. Pero may natukiban ko sini nga gabi may ara dapat o kon may ara kita sang isa ka pwede mahimo sa Bacolod nga pagpanakop sa ila bisan wala pa sang executive order halin kay Duterte. Ipahat-paton ko na karon kay para mabatian sa mga utod tang mga PNP sa Bacolod, buwas mismo sigurado ko manakop na ni sila mo. Piho-piho ko manakop na ni sila halalong gid mga vapors na tunda. Kay nga diri besin nagala kadlaw kamo subong kay wala sang EO ang Bacolod City Police Office abi man sinulundon gid. Hindi gusto nga makabayular sa ginatawag human rights, makabayular sa mga pagsulundan, mga layin naton ang Bacolod City Police Office. That's why mi isa since the day nga gindeklara ni Duterte nga iban ini nga e-cigarette nga ini, wala pagid sila manadakpan diri sa syudad sang Bacolod. Balikan ko na karon, no? Samtang diri sa Bacolod ba halalong gid ang mga legal linagaw kung gabi, labi na gid mga minor de edad kaysa diri ka minor minuno sa sag-ang ho. May lang gani kay way matapat ang mga suspitsado grupo-grupo. Kag ang Bacolod makaksyon by next year kabay pa no nga mapangkabit na ni ang mga madamo nga mga CCTV or closed circuit television nga kinanglanon naton diri sa syudad sa Bacolod kay kadako sang bulig sini. And karon man kwaon ta balita election na boso sining pag-ako ni Mayor Arcillo sang Hinigaran nga siya kuno nagsugo to kag pamilya niya nga ipadakop ang bayaw nga naga-usar sang ginadilian nga droga mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Parte manote siga kay ang balkon ni Kuan ang bal ni Mayor Arcillo so daw hindi na maayo na kaagi na ni siya priso. Ginpagwa na siya kay ti natapos ang iya sini nga pinalidad abi sa prisuhan pagwaya amo man gyapon. Ati padakop na naman liwat Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na karon talaga nga balita lokal kag i-check taban karong patrol no. Ginpadulungan action ang defensor ang Panaad Park and Stadium dira sa Barangay Mansilingan kay ginpa-check naton kung kumusta ng mga illegal structures nga hasta na lang subong nga adlaw ang ila sini nga pagtiner dira may mga junk shop or car shop, may mga illegal gid mga struktura kag may nga nagabaligya sang bulak pero ining mga bulakan nga ini daw ginatagan ini palugit pagid kon plaso pagid para mapaubos baligya nila. Pero ang iban dayang nga way sang baligya bulak nga nagpatindog lang gid ang iban ginhimo diya nga apal nga buhian. Dapat until today na lang ni sila mo pero according kay action an duway man to kuno naghawan. Sige balikan ta ni karon sa aton sini nga pagpangalaga da size 56. Diri kita na sa dalagko nga balita sa national. Grabe man ang pag-viral sang isa ka maglolabla. Inkwentro nila diri ang maestra nga ginpadangat nila sa isa ka radio program dito sa Metro Manila. Ining isa ka estudyante nga na trauma. Batok siya sa nga maestra, bata pagkatapos iya nga ginpapauli siya. Kay wala iya mauli ang iya sini nga card mga kaksyon. Ti porting pangaking iya sang kwan, sang lola kag pamilya, ginpadangat nila sa radio station, no? Nag-viral sa social media, yawan bakol ang taga-radio station. Kaya dapat ginahimo sini, kung may tagreklamo gin man, may ara sang ahensya ko din na bilong dito mo na anay ipadangat kung anong action at if in case demand that agency sang gobyerno
ina nga departamento abi wala nag-aksyon, dira na nagrumag aksyon pagid ang kung sino man nga radio station. Gamonabla to didto abi natabo ginpapili sang anchorman ang manunudlo, ang maestra. Ma-resign ka o kon kasuhan ka namon sang child abuse. Ting sabat sang maestra ang ginreklamo, siya ti ma-resign na lang ko, mahalin na lang ko sa pagka-maestra ko sa sulod sang 29 katuig because of that very small katama iya nga problema sa sulod sang buluthuan. So, ang pinaka-latest sini, nag-ayusay na ang maestra kag ining mga tagreklamo na ginistoryahanay na sila. Tiway na problema, tapos na. Ti-report tulad ng estudyante. Pero inablang, according iya sang teacher, siya ginhimo ko lang tuya para disiplinahon way ko sang malain nga intensyon. Nabanabla, na way sang malain nga intensyon gidman mo, according sa maestra. So, ang sa utok naman niya sining estudyante, kag iya sining ginikanan, kag pamilya, nga daw ginbully siya no? Hamak ko mga pinapuli, kaway mauling card. Dinaglain bot nila. Imbes nga reklamo nila dito sa supervisor, sa principal, division, sa region abi sang Department of Education, which is nga dira na under ining na maestra, diniretso nila sa radyo. Binakol turot-todo. Alala nga simpati dito ya sa ginreklamo, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang natabo subong, nag-ayuhay na sila. Why na problema, nagbalik loob na ang maestra kag ining mga tagreklamo. Timayo man na solusyonan ang ayawan subong explicar ang nagbakol. Sa iban nga balita, mga kaksyon, diri sa ton sa national, ginpangako ni Presidente Rodrigo Duterte nga mas pa ayuhon pagid ang negosyo diri sa pungsod Pilipinas. Protektahan ang mga investors, protektahan ang negosyo, protektahan ang mga luyag iya padako pagid sa ilang negosyo, mga negosyante. Ining palayag ni Duterte sa isa ka ginatawag naton pagbukas sang hotel dito sa Davao City, nga imbitado ini siya. Siya tingwaan ko ija before mag-step down ako by 2022 bilang presidente sang Pilipinas, nga mangin business-friendly Philippines kita around the globe, mga kaksyon. Kaya mo ginaman na dapat ang gina-aim naton, di ba? Nga dapat ya ang aton siring pungsod dugokon kita sa investors. That's why pinaka nami diri una nga dapat naton himuon kung paano magpalakat ang aton gobyerno. Peace and order. Kumusta di saton? Naman yung mga mayo diri mo kag ang pagpanukot sang husto nga tax nga wala sang korupsyon. Luyag ni Duterte kuro nga efficient ang government service delivery sa pungsod Pilipinas. Tigdo ka namin, no? Siya, kamo nga mga negosyante, kung may ara sa mga government officials, nga pangayo sa inyo sang kwarta bilang ginahimo kamo gatasan, ay, i-report nyo sa akon kay ako na matapda sila. Hindi mo na malikawan, kanamo gid ba niya sa mga pangayo nga mga politiko sa mga negosyante, prangka ng istorya. Sino dabing inipokrito abing isa ka politiko. Ina bilang migo-migo, blang kumpare-kumpare. Damo sa nga sitwasyon, damo gana di sa aton Di ba? Pasudlon ka di, negosyo, pero di lang ko na pagkalimti, isa pila lang ka porsyento na sa kinitaan mo. Kaya bali Duterte, kung may ara sa isa ka politician, isa ka kung ano man nga posisyon sa gobyerno nga ginagatasan nila ang mga negosyante para lang makanegosyo diri sa Pilipinas, isugid sa akon kay bakulon ta. Pero tema no, pero hindi literal nga bakulon hambal. Tapdason ta. Kuanong tay itirahon ta damo nang ginatawag naton mga kaksyon. Sige, amo nang gusto ni Presidente Rodrigo Duterte. Well, I believe in
noong lumindol ng 6.6. Oh. Nandun ako kapon. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Sinuloko-loko may gawa niya. Tapos, 0.6. Oh. Nandun ako kapon. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! 0.6. Oh. Nandun ako kapon. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Ginreplay ko lang na ang nag-viral nga video ni Pastor Kibuloy. Kay paglinog to sa Cotabato, balaga 6.6 tubla. Daw nahimo, pangalango-lango. Habalya, prangkang istorya, ako to ang nakapauntat sang linog sa Cotabato. Kaya nakita niya ko na naguyog-uyog. Siningita niya nga, Lindol, stop! Stop! Bunag stop man ko naman to ng balya ni Kibuloy mo tino ka okay man o. At least mayara sang ginatawag naton tawo iya nga makabuli galing kin daw nabutang sa langulangob lang. Nag-viral si Kibuloy no sa social media tanan-tanan may kadlaw, may nagapakamalaot, may nagapamuyayaw, may kung ano na lang ang mga reactions. Halin niya sa mga nag-share sa iya sining viral video mga kaksyon, ano? Hamako mo na pinauntat mong linog. Si Kibuloy siya man naghambal nga kon siyang pasugtan. Himoon niya tag 5 ka pisos ang presyo sang kada kilo sang bugas. Siya man nag-claim nga siya nang tag-iya sang pungsod, I mean sang bugos sa kalibutan. Si Pastor Kibuloy, ti iya na iya. Hindi ta na iya malubag, kiti iya na iya mo. Opinyon niya na kag iya na iya kagalingon, depende sa iya. Depende man sa aton kung mapati kita kung hindi. Kung sumikat gid man ini si Kibuloy, si Pastor Kibuloy. Kahapon, sa nambal naton sa pagbukas sa isa ka hotel sa din si Duterte bisita, waya na palampas niyo kay si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga daw si Kibuloy giman kuno nakapauntat sa tong linog mo. Siya ko nahambal ya gid man ato kag nagunta to kuno ano natabo daw ay man kuno sang malayan ti tsakto man. Siya mas mayo man na gani. At least nabuligan nga nauntat ang linog ni Pastor Kibuloy. Pabati ko bala si Duterte sa inyo. Well, I believe in Pastor Kibuloy. When he says that, he said that, stop. Kung nag-stop, what's the trouble? Stop it. Kung nagkataon lang nag-stop, I can only have that power doon sa mga kurakot na stop. Kasi alam mo dito, ang Pilipino, hindi mo talaga madala sa pakiusap. Tingnan mo yung mga walang Diyos at mga persecutors, takot na takot sa lindol. Ko yung minom lang ng kape, lumilindol. Sinabi ko, Lindol, huminto ka, huminto. Doon ako sa Samal nun. Nag-amen pa mo. Noong lumindol ng 6.6. Oh. Nandun ako kapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Tapos, pangalawa, yung mga 11 siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, stop! Di yung stop din. Pasalamat kayo sa akin. Pasalamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo kung nagpa-stop ng lindol. Hindi ko sinabi to na walang witness, ha? May witness, marami. Nakapalibot sa akin. Sinigawan ko yung lindol. Nung gumano na yung mga chandelier ko. Stop! Sabi ko na stop. Stop ka agad. Sabi niya. Kaya kita nyo na, stop! Kung nag-stop ko, no? Tiyang bali Duterte, siya kabay pa. Si Pastor Kibuloy, makabulig nga mapa-stop man kuno ang mga gobyerno kon mga government officials nga mga kawatan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pero ang mahambal ko lang ni sila nga duwa mo lang niya. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang ilala. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May mga dinala na da mo, Ginoo patawara sila basi wala sila kabalo sa ila ginahimo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 7-8 mga kaksyon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Dire kita sa vaping mga kaksyon. Kabalo ka dito ya sa Metro Cebu. May ara na sang 184 tanan ka mga individual ang tigayon nga napablater na kag nadakpan sang kapulisan. 184 ha. Why nislagin pang priso? Kay hindi man pwede prisohon, no? Gin pablater ini sila kag gin papauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Vape ini ha. 230 tanan ka mga e-cigarettes ang tigayon na confiscate sang kapulisan. Damo-damo na no, 230 sa sulod na ini sa mga duha ka adlaw, no? Sa sulod sang duha ka adlaw nga patigayon sa pagpanakop sang kapulisan dito sa Cebu. Ang basis nila makaksyon, amo iya ang Executive Order number 26 ni Presidente Rodrigo Duterte nga anti-smoking sa mga public places kangay sa mga plaza publika, simbahan, sa mga mall, sa mga hospital, sa mga buluthuan, kagundin pa nga damo tawo. Kagabi, ginambal ko sa inyo nga ang IBP o Integrated Bar of the Philippines makaksyon nagpalayag nga once gani ikaw nga naga-vape, ikaw nga gindakop kasang pulis, ginpablater, ikaw nga gin-confiscate ang imo sining e-cigarettes dira or e-cigarette, pwede ka makapadulong sa IBP. Kay pwede pasakaan kaso ang nagdakop for violations, no? Kay wala pa gid man sang executive order nga ginapapanaog ang Malacañang angot sining declaration kag ini verbal pagid lamang ni Presidente Rodrigo Duterte nga iban ang pagpasulod sa negosyo nga vape kag ang paggamit sini publicly mga kaksyon. So diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod City Police Office nagmangin mahinalungon. Mi isa subong diri sa aton wala sang may nadakpan. Mi isa wala sang may gindakop ang BCPO. Anong rason? Initially, nga ti wala sila may ginauyatan ng executive order. Why sila dokumento? So, pulis naton hindi man basta-basta nga sagi pang sikop da nga ti way gid man to dokumento. Butang mo alang-alang ko galingon mo da. Although nga si Duterte na nagpalayag pero kinanglan yapon niya nga may ginauyatan. Kay kabalo naman kamo kung kaysa ang mga palayag ni Duterte kung sa gabi pagkaaga balion ganin ni Attorney Salvador Panilo na mo. Team police naton ni sa Bacolod dyan naghalong gid. Hindi nila gusto ibutang sa alang-alang ko galingon nila. But according sa akon City Makaksyon nga pagpanalawsaw, ang Bacolod City Makaksyon may ara sang local ordinance nga nag-regulate iya sa paggamit sang e-cigarettes nga ini. It was 2014 nga ginbalay ini ni Councilor John Gamboa Jr. No? Ang pag-upisa gid sang vape nga ini diri sa aton sa Pilipinas, kung di ko magsala, 2014 do nagsikat na rin dayon sa Bacolod man. So naghimo siya sang ordinansa locally nga iban ini sa paggamit ini sa public places. The same, no? Kung ano man ang gusto matabo ni Presidente Rodrigo Duterte. So sa pag-check ko makaksyon sining nasambit iyang ordinance. Okay. Ang BCPO, pwede sila makapanakop gid using sa local ordinance mga kaksyon. Pero di lang ko sure, no? I-check naton abi with Councilor John Gamboa Jr. kung ang BCPO pwede makagamit sini. And anytime pwede bala nila mausar na ini, kiti ang BCPO nambala naton nga naghalong sila nga dapat hindi makabayular sa kinamatarong sang isa ka tawo nga wala kay mo sa may ginauyatan. Pinchak to ina mo nang pinaka the best dira ya
bisan authority kaya kuway ka sa ginauyatan nga papilis nung kaya magpangsikop da. Amo nang pinakagwapo daya nga may ginasunod kita ya nga protocol kag inang ginatawag naton hindi mag halakalastra kalanda kag galakabira nga bira pagkabati mo sang mando nga way nang papilis. So may ara kita sang e-cigarette ordinance diri sa syudad sa Bacolod. First time nato nabukaran sini nga gabi kay ginpangita ko gid ini kidumduman ko gid mo, no? Ngang author sini wala sang liwan si Councilor John Gamboa Jr. 2014, no? 2014 pa ini ti sa mo sa nga panahon dapat gingamit tanan ni, no? Diri sa syudad sa Bacolod para mausar tanan ni ti ano abi ang masabat abi dis ang iban nga public officials naton. To make it clear maka-action sa aton nga linya. Online sa firing line. We have Councilor John Gamboa Jr. Councilor, may gabi. Mayong gabi, Action Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha, sang halin pa kagapon ang pangukay ko, naukayan ko gid nga may ara gid man sang ordinansa ang syudad sa Bacolod nga nagaban sa paggamit sining vape nga ini publicly, Councilor, no? Ikang author sini. Yes, ang original nga author kag landmark gina yang ordinansya because that is the first all over the Philippines sa muna kun nga ang ginakopya na sang iban kag ginapangayuan kita sinakopya sang ina nga ordinansya. So as early as 2014 ya Action Brian nakita na niya naton ang negative effects sang e-vape or e-cigarette. So nagpasar kita sang isa ka ordinansya regulating regulating the use and the sale of e-cigarette and providing penalties thereof. So ginbutangan na yan natin yung penalidad. Kaga provision nga hindi ikaw basta-basta kag makabaligya kag makausar sang e-cigarette because of the negative effects na sa aton nga mga kabataan kag sa aton mga pumuluyo. Kag ini nga ordinansa ginpaboran sang mga colleagues mo manda nga mga opisyal sa sangguniang panglungsod. Yes, ginawayan pagalina namon ni Councilor Distrito. Itulaon niya kuya sa mapas, the original author. Di siling ko gani siya. Hindi na ya siling ko ya revision, kundi amendment lang inang imo ya. Because the primary provisions nga ara na da subong sa aton yang ordinansya ara gyapon. Kundi gindugangan niya lang ya if you provisions duwa kung tatlo ka provisions sa butong ginhalinan bala sang away pot. In any case whatever at least somehow na kita sang national government nga ang ginagaling ordinansya useful siya. Kung ina nga layi dapat gidman ipatuman para sa proteksyon sa atong kabataan. So pagambal kita nga regulations ang padban sini sir again suliton ko sa mga public places like hospital, simbahan, public plaza, mga malls dira kag mga damo tao di say mangyapon sir amo nang sitwasyon abe. Yes sir, yes correct na. Then with corresponding penalties. Ano mga penalties ni sir? Ang first offense na may penalty of 1,000. Kay kada mo sa mga kuan mo may provisions ako daw with the use of in public places, the sale of e-cigarette to minors, etc. So may ara kita penalty. Ang unang offense is 1,000. Tapos kung nagabaligya ikaw, suspension of 3 months, 6 months. 6 months. Tapos ang second penalty, second offense 3,000 and then a suspension of the business of for 1 year. And then on third 5,000 and then cancellation na gidya sa imo nga business permit. How about sir ang user? How about isang user the same? Kaya ang user amo na siling ko ilang penalty 1,000, 3,000 and 5,000. Okay. Yes, the use of e-vape in public places. So 1,000, 3,000, 5,000. May imprisonment sini, may pwede mapriso. Wala lang katasan ng butang. Penalty penalty. Wala na fine lang. Wala lang imprisonment. So ang negosyo mo man di say man 1,000, 3,500 pero may mga suspension kag closure siya sa negosyo niya. Yes sir. Kay sale mo. Sale and then distribution gindala ko ina ang pagbaligya kag pag-distribute sang inya nga e-vape. Okay, 2014 sang napasar ini so far sir may nadumduman kada nga may nadakpa na kita sini, may napasira na kita nga naga-violate sini. Wala pa gid Action Brian.
But malo ka ang isa pa ginagdako nga punto. Aha. Gintagaan nila yan aton budget for for the efficient, effective implementation sa ining ordinansya. Pwede din nila naton magamit sa aton mga kapulisan ang ina nga budget in terms of advertisement, information dissemination, na gintagaan pagigyan naton na ligwa nga makreate sila sang task force nga kung sa din, amo na sa ko ang mag-implementar sa aton nga ordinansya. May task force, kag may ara budget nga yatag ang aton syudad. So far the way na-implement gid man ini sir diri sa Bacolod testing kita di bisan wala kasi mana abi sa kabulan. Yung tagwangan niya to ni PIO officer Chief Superintendent Pico, sila niya kagalina sa ordinansya. Kaya nga mo nga ginakaptan, executive order lang. Buti siling ko, miyara, ay tiyo. Ano oras na nawag sa nga gabi? Hindi. Ginto kasi noon nagpabalo si mo, si Action Brian. Hindi. Siling ko, una ginaya si Action Brian niya balokang mga lungkat bala sa mga papeles da, kag sa mga dokumento sang syudad ginay saya siling ko mga pangukay. Hindi for the siling niya ikaw gidingin ko anya kuno sang impormasyon. Hindi kay thank you sir thank you. Yes kada dumduman ko gini sir mo. It was the time nga akong beat reporter sang City Hall kag isa ko ni sa nag-report sini mo. Sa paglalisay nyo ni Councilor Distrito, Mantagani, sini. Si kumasadya nga si... Away na to, tapos na to. Dismiss man itong iyang label sa ako na. Away na to, tapos na to. Diri kita ya. Tapos na to. So, sir, anong mahambal mo, abing, na ang imo nga ordinansa for the first time here sa Bacolod, subong yan ang nationwide ini? Kundi ka. Ipos mo lang gani kung wala mo ginukay, kundi tanigin tabayaan ko na lang na. So, get kaysa, at the end of the day, siling ko mabalaan malang natin nila sa gihapon. Pero may tatlo na ka syudad. Ang nagpangabayot na sa ako, sa tuanay pa lang. Kay balokay, pwede ka malangya siling makapangupya mo. Sa ordinansya for your, para sa imo man yung LGU. In fact, in-take up ng ganina, I was informed nga sang graduating students sang Ateneo de Manila. Ginkuha man nila kaging pangitaan man akos na sa among ordinansya. So kopya man ganito nila. Okay. So Ateneo Ateneo de Manila. Okay sir, before kita mag-end, suliton ko lang. So ang imon nga ordinance pwede nini magamit sang BCPO starting tonight kung gusto nila sir. Yes, sir. Because that is already an approved ordinance. Basta kutob lang tugtog sa sulod sa siyudad sa Bacolod. Bakit gamiton na nila sa Talisay? Ay, hindi. Diri lang ta sa Bacolod, kay diri lang ta. Oo. Bacolod lang kita. Basta lang kutob sa within the territorial jurisdiction of the city of Bacolod. Bisan why sa nila magamit. Bisan why subong sang EO ang BCP all in kay Duterte ni sa Malacanang, pwede ni sila ka-go sir. Damo sina. Yes, that is correct. Kung wala pa EO, kasi hindi man yan mag-issue si verbal alone, verbal instruction alone will suffice. Pero regardless whether may ara kung wala, pero ang aton nga ordinansya, pwede na nila magamit. I see. With that, Councilor John Gamboa Jr., congratulations kay imo ini author sini, kag mapuslanon gid ini sa sinima tiniyon. Kabalo kong BCPO, so nag-prepare na how to implement this tonight kung saan nila himokon. Councilor, salamat, Ged. Yes, kay Baloka Balwa, rin ang Action Brian, no? Baloka very engineering, kag enterprising ang aton ng mga mga company sa mga smokers. We always go around the bush. In other words, mga itanas sa pagi para maduso nila ang ini produkto bat matuod ka sa prangkang nga sigulanon. Ini mga liquid ni pwede mo ganina nga mabutangan to ano nga dosage sang nicotine ang gusto mo kung pwede mo pa ganina na yan butangan sang liquid marijuana. Pati shabu matunaw man lang shabu daw sa init mo. Yes. So ang ila sa mga produkto, ang ila nga tobacco liquefy na. Hindi man na yan smoking. Vaping man niya, vapor. So mo na nakita ta ang ill effects in fact kasi nga kuya nga this is even far more worse than the smoke. Kaya nga pwede ikaw kapangayo kung ano kagbakod kung yung dosage ang gusto mo. Yes. Without Councilor, salamat mayang gabi kag good night. Mabuhay ka sir. Yes, madamo ka salamat at siyempre ka sa tanan-tanan nga nagapamati mayang gabi kag madamo ka salamat. Yes sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daghang salamat Councilor John Gamboa Jr. Siya mismo nagayom sa na okayan mo gid-action bribe ba? Di ko ni malimtan kay isa kita sa nag-report sa ni before nga may amo na sina dinhi kag nagbinangigay pa ni sila pero to tapos na to da na tong ila sini binangigay pinasakay pala kaso di libel gani bangod sang sinabtanay sa revise and amendment sining nasambit yang ginatawag nato na City Ordinance sang electronic cigarette mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod. So, the Bacolod City Police Office, I understand, pwede nila ni magamit ini. Daw dalong panigani ko ng tsindihon mo ikumpara sa executive order kung may ara ginman. Kiti, may penalidad nga 1,000 pesos first offense ni user ka man or the banagbaligya ka man negosyante ka man. Ikaduwa nga dakop sa imo 3,000. Kung user ka 3,000, kung managbaligya ka 3,000. Pero may ara sang suspension 6 ka bulan na negosyo mo. And kung ikatatlo ka na madakpan, ang user 5,000 man bayran niya. Pagkatapos kung negosyante kay mo ya, 5,000 man bayran mo, dala pa closure sa imo sininegosyo. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Lieutenant Colonel Ariel Pico sa Bacolod City Police Office spokesperson. Sir, good evening. Action Brian, mayong gabi. Magpanangyaw gikan sa Bacolod City Police Office sa pagpamuno sa aton nga City Director, Police Colonel Attorney Henry Diñas. Kada sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast sa sining gabi, sa liwat na yung gabi tanan. Kaya na sir, ginsay-say ko na nga naintindihan kong situation sa Bacolod City Police Office nga hindi basta-basta nga mag-impose sining verbal nga palayag ni Duterte nga magpanakop sa mga nagapang-vape in public places. Abi, no? Namian ko sir sa ginhimo ninyo sa ludo gid ko da because nga way ka mo ga ura-ura blay nga pagbato nyo sang information dahil nyo la panakop kay gusto nyo ya documented ini kag may ginabasihan gid ano. Pero way gid man EO pa nga nagwa na check na to rin kabalokoy kamediya na nga may ordinance ang Bacolod City, sir. Paano tani sir i-adapt or paano tani i-entertain ang ordinance ni Councilor John Gamboa, sir? Action Bayan, actually nang kapamati ako sang imo bago lang at topic. Actually nabatian ko man si Councilor John Gamboa. Thank you, sir. Kita very thankful gid nga nabuligan mo kami, Action Brian. Kay siling ko do hindi man abi nga mag-implementar just because of verbal instruction or pronouncement lang. Kay once nga actually nga gamit sa atong nga presidente daw siya do ka bugat ang arrest no magdakop. Gani man. Kaya aton na permiya kung pagdakop ka may ikaso kita. So mangin klaro kung ano ang obraw naton so madakpan. Prisuhon o mag-fine. Mag-fine. Guidelines do kabudlay no? Oo, amo nang ginabagong nga implementing rules and regulations. At least klaro kag hindi lang kami NBI, may CIDG. Ano ang mga boundaries kag limitations sini ang among pag-aobrahon. Kag ang nagabiligya sini Action Brian, mga legal, they are legitimate business nan. May mga permiso. Kay may mga business permit ini sila. So, subong, daw medyo puro ginawa kami sang tawhay kay we have ordinance galit 2014 pa. Yes, sir. So, mga kita sang kopya kung ipanghatag ni sa mga station commanders at least no na makomply ginaton ang direktiba sa aton nga presidente against sa tawag naton nga vape or electronic cigarette, Action Brian. So because of this sir, ano man may ara na kamo sang power na nga magpanakop diri sa Bacolod. Suliton ko lang, why ka mo naghimo sang tikang without the EO or IRR? Unlike dito sa Cebu, yang ati sa nambal ko na 180 plus ang nagkaladakpan pero ginpapuli man lang, 230 ka mga e-cigarettes ang ila sila na confiscate. Yes, Action Brian. Sa subong, pwede na kita maka-implementar sa pronouncement sa atong presidente kay ordinance is a law. No? Yes. Ikondre lang niya sa Bacolod. Nahambal naman kaya ni Councilor John Gamboa nga ma-apply tagid basta diriyan sa Bacolod pero maglapaw na kita siyempre hindi na applicable ang aton nga ordinansa. I see. No, kag sakto tong ginahambal ni Councilor nga ordinance nangin become national law kay kita gali ang una. Yes sir, pioneer kita. Kita nga ordinansa so sakto gina kag siguro maka-umpisa na kita buwas kag sa Lunes kag sa sunod pa nga mga inadlaw
kay para matuman naton no ang ginamando sa aton kay actually hindi naman para ya sa diriya sa Bacolod kundi pag sundon man ini sa ibang pangabayan diriya sa Pilipinas kung health kag environment protection na paghahambalan Action Bryan. Sir, with or without panahibalaan naton nga ipaban ini ni Presidente Rodrigo Duterte, and we have our own ordinance. So far may nakit-an gid man kamo sir di sa Bacolod sa paglibot-libot kabi sa mga public places abi nga naga-vape gid man sir so far? May ara din man Action Bryan. Actually may mando na si atong city no si Police Colonel Attorney Henry Viñas na nagkandak na kami sang accounting per station sa mga business establishment na nagabaligya sang vape. Actually, naran kita sa mga record na nakatupan. So, sa subong din-inform na gitagaan bagin kita sang another legal basis no nga maka-implementar kita. But this time no mangin specific na kita. Kay sa nabatian ko kay councilor nga 1,000 ang user. Dito sa business establishment may suspension. Yes. So kung another pag open sila, makancel ang ilang mga business permit or masuspended sila. I see. Kag ini is a good development ya na mapatuman gid ang ginmando sa aton nga presidente against sa nagagamit sang e-cigarette or ang natawag naton terming vape sa mga public places diriya sa sudad sa Bacolod, Action Bryan. So diri sa Bacolod may nagabaligya gin man ano sir, i-inform nyo ni anay ini sila or ma-strike kamo gilayon sir? Mas manami siguro Action Bryan nga step by step kita. Even though nga na batian na gid man ini sa aton diriya sa aton mga media sa print, sa internet no sa broadcast media naton pero sa bahay niya sang Bacolod City Police Office hindi man pangin do nasiling naton daw ka exaggerated na sa atong pag-obrahon. Mas manami siguro nga obrahon naton sa pinaka matawhay no nga inform taanay nga may assistant na ordinance kay basi wala pa si may nakabalo nga 2014 may ara nagali ordinance sa dili sang vape. Yes. So we will furnish them copy na binagin ang nagabaligya na sila mismo maka-warning man sila nga mga ginabaligyan na may ordinansa kini. Siguro pag pungkuan natong ini sa Together City Director kung pinaka-adlaw or 2 days, 3 days nila aton ihatag sa ila, then that's time maka-implementation kita sa aton diri nga vape law or aton na ordinance about sa e-cigarette Action Bryan. So kung may warning kita sa mga negosyante, the same man sir sa mga users naton, i-warn naton anay sila sir, amo ning himuonta. Yes, so may ara kita nga mga information dissemination na pag-aobraho no. Kay again, we don't want nga exaggerated or masyado ka-abrupt, ka-drastic ang aton nga pag-aobraho. Anyway, ang iniyang sa aton is just implementation sa ordinance about vape law no. Mas manami siguro kung wala kita sang may madakpan kay kita na nagsulod no. Correct na. December abi subong ang bayan kalaway man nga may madakpan dito tapos tagamit tapos kita sa piyado pa subong ti 1,000 ako na na Yes. So again, hindi gin malikawan nga may ara gin man dire nga magpasaway. Kag still makapagpakatigang despite ang aton mga information dissemination nga pag-brown. So that's the time siguro Action Bryan nga mapilitan kita nga i-implement ining aton nga ordinansa pagdating sa vape law Action Bryan. Okay, sige. Ay mo sir nga panugyan sa mga negosyante kag mga users nga halalong na sila kay may ordinansa na kita nga pwede na magamit next day or starting tomorrow. Kay iban basi nagsalig sa YEO. Ang iban abi sir subong nagataas noog yapon sa YEO, hindi sila kapanakop. Ang Bacolod gasunod gid sang human rights bilang ginatawag ti subong nabukaran ni Action Bryan sa Action Radio. I'm sorry kay duway mo ko intention tanin to nakaron kay nabukaran ko gid abi basta ti kalon kuno abi no. Actually Action Bryan una-unang pasalamat din ang Bacolod City Police Office no sa information nga ginhatag mo sa amon sa bulig nga at least matigayon naton ang manginmando sa aton nga presidente. Anyway, ini itong pag-obrahon again para ini sa tanan no. This is for the protection sa ilang health kag of course aton nga environment kay kung may problema kita sa health tanan diri apektado basi basulo naman ining gobyerno naton kay damo nagmalasakit kini Action Bryan. So again, ang sa amon nang sa Bacolod City Police Office
klaro naman siguro no sa atong mga pinalaga ang mga tagpalamati na may ara kita gali ordinansa. Yes. So one of these days no maga-post kita sa mga information dira sa atong mga SB account, sa atong mga Facebook, pagi sa Action Radio. Yes, wow. Siguro Monday or Tuesday maga-implementar na kita. Or basi siguro may ara na kita may madakpan na kita dira. Labi na gid ang madakpan naton sa mga public. Tandaan naton Action Bayan, ignorance of the law excuses no one. No. But again, ang sa amon lang still ang pinaka matawag naton humanitarian kaayo nga pamaagi aton nga pag-aobra kuno na again for the spirit of December no gakuan man kita sina gusto ka man na ang aton Action Bayan. Again, tuliton ko, mas manani nga wala kita may madakpan. Bahala na po, hindi nato nila maabot ang pronouncement ng aton nga presidente. But again, we don't want naman i-violate yung ina, especially sa mga public places naton. So again, for the spirit of yes, kumbayan. Ang balkabla sir sa Cebu, may dinakpan ay sa ibang nga province, basi may ara man, diri sa aton zero kita, basi magbutang ba sa una ni Duterte sa ano, ang Bacolod, way gin may ga-vape to, do ka kwanhaw, do ka imposible. Ano mo na bla? Galing kaway siya kabaloya nga, nag-a-abide ya sa layi ang PNP naton. Amo mala naton, mo? Yes, Action Bayan. Amo mala. Kwan ini, may ari na gid bangod sang aton nga pinaka-legal nga basihan. Hindi makwan, dako ang posibilidad nga siguro makakomply kita dira. May madakpan kita, base sang ordinansa nga obra sang aton nga pinalaga councilor John Jambuaca. We are thankful nga sa subong kag-inform ko sa aton mga pinalaga listeners nga may ara gali ordinance ang Bacolod. Kung gusto sila mag-vape, wa sila sa Bacolod siguro Action Bayan. Bon diri sang talisay kag bata. Pwede. Pwede, no? Anyways, sir, salamat. Good luck sa pag-implementar sini, sir. And mabuhay ka mo, sir, sa Bacolod City Police Office. Thank you, sir. Mabuhay din po kayo, Action Bayan. Madamo niya salamat. And kagabay pangatani nga magapadayon nyo ang maayo naton nga pagtinamdanay sa PCTO sa Action Radio. Dali, sir. Po kayo, sir, dali gid lang, sir. Namiyang ko tong mati si mo, sir, sa ambal mo nga magapadayon ng aton sini nga relationship, ano? Kay may sabi ka hippie, may isa ka hippie abili sa Negros Occidental nga gapangaking media. Trabaho lang ni Action Brian. Yes, sir. Hindi makaintindi siguro. Ina naman na iyaya pagtanaw dira. Pero sa amin sa kapulisan, we accept isa may mga kakulangan din kami. Like for example, tao lang. Like for example tonight, if wala ko why man sa do, sir, no? Pero I don't know kung nakabulig ko sa imo, sir, nga naka-inform ko kung may ordinance kita. Like sini balikan ko si Sir Pico do sa tikalon ko sa mga gabi. Action Radio exclusive. Balikon ko si Sir Pico, sir. Balik ko na sa imo. Siniman tiniyon. Dali gid lang. Yes, Action Bayan. Namin ko sa tikalon ko sa mga gabi. Like for example, tonight abi do nakabulig ko inform sa imo kay ka mismo kida do nag-claim kagid man nga dogi pa balo mo ko Action Bray mi ari tani gali. So do kanami sang relationship nga amo sini, no? Amo sina abi, no? Nga ang media not all the time lang to criticize sa mga yara sa gobyerno, pero sometimes may mabulig man kita to inform na. Sir, insakto man. Yes, Action Brian. Kasi aton kisa nga pagpangabuhi ini parang weather, no? May simpong kisa nga may mga wake up call, no? May mga tawag naton nga pagkiramdaman kung kisa sa bahin kasi hindi malikawan kisa nga pa sa aton nga trabaho. May ara gid tayo mahaboy kisa nga medyo matandog man ang iba naton dira nga mga kauturan maski sa amon sa mga kapulisan. But again, ang sa amon niya sa bahin sa Bacolod City Police Office, we accept that as not a problem kundi challenge na sa aton nga there must be something nga dapat obrahan. There must be something that needs to be done, no? Ang sa bahin sa aton, we are always positive despite sa mga negative nga ginahaboy sang kapulisan. Again, ang PNP hindi perfecto nga organisasyon. Kaya kita nagapasalamat kita sa mga criticism. Again, we accept that in a positive way. Baka kanami gid, sir, pero ako ay gid ko naga-criticize kay ka budline sa trabaho nyo, sir. Hindi na basta-basta. Sometimes nag-criticize gid man kita kung may makitaan kita may lapses gid man abi. Pero hindi man ko sure nga ang lapses nga to, lapses gid bala basi pananawan ko lang to, daw mo na bla. Pero sa police ganiya hindi lapses ato kundi proseso, daw mo na bla. Daw mo sila. Yes, Action Brian. Sige. Salamat, sir. Maayong gabi kag mabuhay ka, sir.
Mabuhay din po kayo, Aksyon Bayan. Mabuhay po ang Aksyon Radio. God bless po. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na yun namitan ko yung police interviewon mo. Bagay, ganyan nag-PIO ni si Sir Lieutenant Colonel Pico. Ya. Bisa mag-istoryahanay pa ka mo sa bilog ko di pila ka oras ng program ko. Duduwa ka oras kag tunga. Bisa mag-discuss baka mga duwa, way kakaubusan ba sinog hambal ba? Negative o kung positive man nga mga kritisismo, ginakabig ya kuno, ginakabig nila yang challenge sa ila sining nga trabaho. Tido ko nami pamatian, no? Hindi iya kay mga akig kay mo yung gin-report sang isa ka reporter ang balita kay minor. Pero way man gin-mention ang ngalan, way gidya tanan-tanan bisan lugar ganigro do na late pa siya ganing ara sa area kay ti nagarespeto. Anyways, exclusive na una na batian diri sa Aksyon Radio Bacolod nga may ara kita sang city ordinance nga pwede pandakpo niya ang e-cigarette diri sa aton sa Bacolod without sang ginatawag IRR Executive Order gikan iya sa Malacañang. Aksyon Radio Exclusive. Subong gabi ni batian aton kagin kumos na dayon para ubos ang istorya kag subong gabi halalong na mga vapers na tunda sa mga party goers na tunda sa mga ilimnan nga nagadala-dala sang sigarilyo yung e-cigarette nga ina ay paghalalong gid kamo kay nga may ordinansa nga natukian kita karon kag napabalo na naton sa opisyal kag napabalo naman naton sa Bacolod City Police Office kag may basihan ang BCPO nga pangsikupon kamo. Abi nyo nagsalig kamo nga wala EO nga nagpanaog kay ang BCPO ay gid nagpati pa kiti IRR ginahulat nila subong may ordinance na sa lokal. Disgrasya. Why na? Pangtaguin nyo na kag mag-usar na lang kamo da sang suyop-suyop. Guro may pagrustro na lang. Layo pa sa disgrasya. Ang lain pa diri, kay una nga dakop sa imo, 1,000 pesos. Ay ikaduha, 3,000 sa mga users na. 5,000 din na sa katatlo sa users na hindi man kamo mapriso. Kay way manabutanggid sa ordinansa. Sa mga negosyante naman, una 1,000, ikaduha 3,000, may ara sang suspension sa inyo sininegosyo anom kabulan. Kung katatlo pagig kamadakpan da 5,000 kag subject ina sa closure sang imo sininegosyo. Okay? Ano pang ginahulat nyo? Panirado na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung si Kibuloy pa, stop! Las 7:40 sa aton pagbalik karon magkaksyon na. Dalag ko pang balita aton siningat talakayon diri gidamang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:53. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon, no? Way ka naga-vape, kay nakulbaan ka na dakpon, way ka naga-panigarilyo, dugangin nyo pagid sa paggamit sang tansina. May nga hindi ka mag-ubo,
sipon, hilanat, trangkaso kag iban pa. Ay sang mabulig man sa pagtunaw sa mga nagatubo-tubo nga mga bukol-bukol dira sa inyo sining nga lawas. Zanton to kag sa gabi. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ante sa report action na din na kwanta niya. Bukaron taneton sini mga mensahe diri si Action Percival Villamor naga-monitor sa mga gabi. Salamat. Emmanuel Miraflores Cuales nagalantaw man si Matinion sa Qatar. Araman si Custodio Jen, si Jocelyn Calamaan, may gabi Action Brian, salamat gid. Jeron Javier, si Jack Balaan, ara na nakatutok na. Tamyaw lang kuno ang Brillantes family sa kay Lene Dira kag Lola Consing Doria Sampurok Marang Mandalagat. Araman sinting Biboso sang Silin Homes, Imbodyo Campo may gabi. Oliver, Paul Spat III, si Jen Oy Cicer, nag-monitor naman sa Singapore. Dana Bandak, salamat gid, or Bundak. Si Allen Transporto, good evening, Action Brian, monitor Toto Alena, Masville Barangay Cubay. Matiman si EJ, Joy, Linlin. Monitor man si Tatay Moroy, Nanay Leyte, Dira, Mama Idna Lapar. Brad Alex Bodoy, Prito Tit Bobby Bindol, naga-monitor. Fred Bilbao, good evening. Si Inerio Villaruel Ong, may gabi Action Brian Leog Tamyaw sa mga sinakpan ni Asing Haliures Villaruel nga naga-enjoy sang Martisan Festival sa Sumag. Ay, fiesta na Sumag. Si Priscilla Alira Piaduce, salamat. Araman si sige. Si Ed Hilado, salamat man, nag-monitor. Ipastop ko no ang traffic sa EDSA. Skibuloy, tubot silingon niya. Karami gid sa, Hailang ko no sa kay ang bana niya, Cesar Piadoche ko na. Halin sa kay Priscilla Alira. Si Reina Redondo, nag-monitor man. Jenny Pontinegra Arellano. Good evening, sir. Greet ko lang da LJ galit niya. Jenny Arellano always gapamati sa inyo. Kag Fapili Pontenegra sa barangay Linawon. Ramana, sige salamat. Heaven. Montenola Ningres, salamat man. Ernesto Paul Parino. Action Brian, good evening. Muni kami from Gardenville with Kapitan Jeffrey Parino. Si Kim and my wife, Suset Galupok, yun ang mga balita. Good job. Salamat. Thank you, good. Roberto Carlos, salamat man. Anabilia John Sanchez, Bert Hirapusco, si Caraballo, salamat dira sa pag-monitor. Rex Ann Bilnas, salamat man. Sige, balikan kong iban karon mga kaksyon. Sige, unahon ko sa aksyon na Eden Aboso, kay por tema nga balita ho, gikan sa Hinigaran, no? Banwa sa Hinigaran. Kaysa nagligad, may nadakpan dito nga isa ka drug personality kaagi naman gani priso mo sa droga. And nakagwa siya tapos ng tinuig lang na priso. Naglaom ang pamilya nga tinarehab ng kwanya huna-huna niya ilawas niya kiti na priso na. Pero without knowing sila sa ning family, ay nagasige mangyapon kanegosyo gali. And pagluwas sinati gagamit si legal nga droga. Kag ini bayaw sang alkalde iya sang Banwa sang Hinigaran nga si Mayor Nadi Arcio. Ti amakon mo alkalde mismo nag-ako nga siya mismo amo ang nagtulod nga dakpo ng bayaw nga nagaduso kag nagausar sa illegal nga droga kit hindi siya nanamian nga amo sila ang ginahimo. Ti mayor siya mo. Dapat kung mayor ka to, ihimplo ikaw nga ikaw ang sundon modelo, ikaw sang mga constituents mo dira sang imo sini mga sumulunod nga maayo ti kung mayor ka, imo bayaw ya gaduso ka nagausar ti sa utok guro ni Mayor Arcio. Hindi mayon magkapagubak ni si Mahit.
Oh, ti may papadakop tani. Pinadakop gidjay, no? Pinadakop gid. Ipasaysay tabi ka Action Eden Abuso. Action Eden, may gabi. Action na Brian ako no ni hinigaran no Mayor Jose Nadi Arceo nga desisyon na sang ila pamilya nga isugid sa otoridad ang iya nga bayaw nga kun madumduman na dakpan ini sadtong Nobyembre 20 sa bypass operation sang kapulisan bangod nga ti nagabeligya sang illegal nga droga. Action Brian. Isuno kay Arceo nadakpan na sadtong iya bayaw kag nakaserbe na sang iya penalidad rason nga ti after ya pag-serve sang sentence. Action Bright, syempre, nakagwa sa prisuhan o galing, nagbalik sa gihapon liwat sa bisyo. Purti, no? Di suno kay Arceo sa iya pagtanaw, Action Bright, bilang alkalde sang banwa sang Hinigaran, madata gidya sa gihapon ang problema sa droga sa iya nga banwa. Gani nagpangabay siya sa iya mga nasakupan nga magbulig sa amo nga kampanya ti palayag ni Arceo kun mayara sang himata. Action Bright nga nagausar o kun nagabaligya sang illegal nga droga. Gilayon man makigangot sa kapulisan agud malikawan nga maka-impluwensya kag makahalit pa sa iban. Pangabay sang alkalde dapat mag-umpisa sa sulod sang panimalay. Action Bright ang pagtapna kag paghatag sang disiplina sa mga himata nga nagaintra sa illegal nga buluhaton. Pamatiaraton si Mayor Jose Nadi Arceo. Pagpanawagan man sa akon na kasi manuwag lang ang problema natin sa droga. Yung padakop ko, akon bayaw na nag-engage sang droga. Gusto ko ini ipaabot na mensahe sa akon mga constituents na maski utod ko pa na, o bayaw ko pa na, parinti, o ano, kung magahimo sang sala, dapat natin sawayin. Himuon ang jakto. Damo pagid, no? Istorya naman sa kanila. Damo pagid ang mapituhan ng pamilya kung hindi nyo ina pag-himuon ay correct ang mga kabuhi. Panawagan ko nga sa ibang talagang mga pamilya kasi manwa ko nga engage sang droga. Kamo nga pamilya direct na makasaway sila. Kung mahimo kayo ni, sigurado ko nga mag-successful ang atong kampanya sa droga. Nang concern ka sa pag-balaka, lang ka naman ang atong pamilya. Tutod ka, atong mga rente, pero kung itolerante na, damo pa maadik ng mga parente ka tungod sa iya. Action Bright, pag-interview taman kay Ina, kay Mayor Arceo, nagpahanumdom na lang siya, Action Bright, sa sa mga nagabaligya balasang palupok nga sundon lang ang mga pagsulundan sa pagbaligya sini agud malikawan ang mga aksidente. Action Bright nga posible magtuga ti sang makahalit pabala sa pumuluyo. Ti suro kay Arceo sa National Road sakop sang Barangay Anahaw sa amuga banwa gid lamang ipahamtang ang mga kiosko sa manugbaligya sang palupok. Ginpahanumduman man sang alkalde nga kinahanglan mayara sila, Action Bright, so naka-ready na nga tubig kag fire extinguisher kag likawan ang pagsindi sang kun ano nga pagkabutang malapit man sa mga kiosko sang palupok. Action Bright. Okay, Hinigaran gali mo na yung kapital palupok sa Negros Occidental, no? Correct, Action Bright. Kag syempre kabalo ka naman ang nagapati gidya nga ti pang kuan ako na Action Bright mo pang tabog sang malain nga espiritu. Ina. Kung malain ng espiritu ang ginapatabog sa tanay, kundi ang nagpalupok siya na una, plagyo na. Nilahog na. Correct. Hindi lang ang mga nagapalupok makabenefit, kundi ang ginapalukpan. Palukpan mo kung galingon mo. ang imo mga mga kinanlan nga tagaan mo na lang yung palupok Yes, amo na. Siya na lang mapalupok. Kay kalaway man nga palupok mo gid sa tupad niya. Tagaan mo na lang siya sa palupok para do hindi magid bala malain gid daw. So na regulate na sa bongdang lutuan, hilimuan ka palupok kay kagi na sunog Hinigaran Action Eden mo? Yes, Action Bright. Mo nambal ni Mayor Nadi nga dira lang gid nga lugar pwede. Kag hindi na ya ang iban base bala Action Bright may mga pasaway base maglapit na ya ang New Year. Kag base may mga disperas na base bala ang iban nga manugbaligya ibutang nila sa gwa nila balay kag hindi mabalaan Action Bright ang mga aksidente kag ang iban man bala tripping man miskan hindi lang bala Action Bright magsalig kay miskan upos ang sigarilyo da kun
labutan ng pabilo da sang palupok ati Happy New Year ginangwa. Kabalo kasubong daan si Presidente Rodrigo Duterte hindi naman pa silabot pa sa LGU sa pag-regulate sa palupok Action Eden. Sino nang rally da mas likod mo man? Ang mga kabataan ko Di na magpasilabot si Duterte sa diin nga mga designated area abi nga pwede ka palupok kabag baligya sang palupok. Di ba si pinagusto ni blang mga LGUs na to, no? Yes, Action Bray. Pero siyempre ang aton yung mga local executives, Action Bray, halungan man na nilang ilang ang mga constituent. Amo to ang bagko gani kung ano tong nahimo last year abi sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte and the results sa to maayo Action Eden mo do jutay blang nagkalalukpan sa to. Amo to dapat yapon sundon ta Action Eden di bla na? Correct, Action Bray. Kag pwede man akon may ara kamalan sang internet, kag may ara kamalan sang speaker. Pwede gid Action Bray nga i-record mo na lang da kag amo na lang na yung ipatukar mo pag abot sang New Year. Doon di kuya kasaho gusto ko ya mapalupok gid. Ano lang Action Bray ang piccolo lang na bala? Kag ano na gani ang ginahaboy lang na bala Action Bray nga galupok dayon ang na gani tawag nalipat ko. Quitis Quitis? Hindi Ano man? Ang pagbata na bala Action Bray ang ginahaboy-haboy lang na bala tapos galupok. Ambot ano na? Basta mo na sa. Pero Action Bray. Sige. Ang nami daya, bit-bit ka na lang sang kuan sang taklo bala sang kaldero. Ina safety gina ya. Panglabugay ka tapos tupad balay mo. Gusto niyo gid ng palaya. Kag mapusilan ka. Ang ending gali Action Bray, kung labugayon mo tutupad balay mo, may daan ka mo gali ang wala pa insindihan na inalipat ka. Gusto mo na tani mag-great Happy New Year. Mabasi mag-ending karon ang inyo nga magsaulog yung sa bagong tuig galalisay ka mo dayon. Kapusilon niya ka. Hindi Garatapat Action Bray ang baba. Ito, pero dali lang Action Eden. Action Eden dali gid lang Sino to nadakpan gani nga bayaw ni Mayor Arceo gani? Si Hermino Sevilla. Do ka pila to nakuha sa do gamay man lang to no? 60,000. Yes. Hindi Action Bray do 7,000 plus sa 7,000. Gamay man lang to pero amo na yambal ni Mayor nga desisyon gid sa ila pamilya. Anak ko Action Bray duha ka heat sealed plastic sachet sa ginasuspetson siya bu. Bulubanta duha ka gramos Action Bray nga may DDB value nga 6,000 pesos Action Bray. Ay sige. Dito na sa Sitio Capino, Barangay Anahaw man Action Bray sa Banwa sang Hinigaran. Sige, mapalupok ta. Good. Para pag pampalaya sang malain niya. Espiritu. Dala na daang malain, ginhawa. Lain baho. Nga, paano? Ano? Wala. Di siyempre kung malukpan, kani maglalayas baho mo na. Amo na. Distingan ko na, be. Ibutan na sa ilok mo na, tanawon tayo magtalas. Hindi, malahog lang niya ito ni Action Bray. Sige, salamat Action Eden. Action Bray, Happy New Year. Pero ti man nakadasig imo bago plaga manugluto. Gay mo planta palupok Happy New Year kina imo ya. Ay may Merry Christmas pagali Action Bray. Merry Christmas ka na. Sige. Yes. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Laktan taman sa ulo uslit ang aton sining nga balitaan de kay do ka seryoso kung kaysa ang balita tadi. Grote man din sa Action Eden magsabay kung kaysa palupok ang balita ya sinigaran ano. Halalong gid kita kon palupok ang paghahambalan kiti kadamo na sa mga kamalagko kag mga tudlo kag mga kamalingking kag mga ano pa nga partida sang inyo sining nga tudlo nagkalakakas kada Disyembre 31 sang gabi. Dito na napagsuliton pa. Pagkatapos ang aton sining mga kabataan dira ay batayan tagin ni sila kay kaluluoy kung kaysa mostly nga makit-an naton sa ospital mga kabataan git. Inablang mga umido, puluton, kag abrihan, kag sindutan. Lapos lapit sa imong nga nawong. Kalaubos ang kilay. Kung di malason ka pating buhok sa ilong mo dala sa So bantayan tagid kabataan ta, no? Para sigurado kita, no? Sa aton sining pagpangabuhi diri sa kalibutan nablang bagong tuig, why yan nagkalabuhi ng imo sinima tudlo da? Iban bagong tuig sa ospital kada ganto sang third degree, di maguro third degree, mga second kag first degree man lang guro. Ang maago mo pero kon malukpan kapag idya,
ati kung isa ka lang utod gid ka lang king mo da. Dito ko ay man. Last 8 mag-aksyon, balita na aksyon Eden. Dulong sa aton sa life extension by sa aton nga immune system. May araman sila sang kape subong na amo dapat gamiton para sa aton sila ikaayong lawas imported ini. Maghalong sang pike iya nga life extension street sa klinika nila dira sa may lapit gid lang sa DHL kilid dira lapit sa Burgos Lacson. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Pagbalik naton karon mga aksyon na lamutan nato sa aksyon John Diaz kay kagabi ko ni una na batian diri sa aksyon radyo ang enkwentro nga nagluntad sa New People's Army kag Philippine Army didto iya sa Binalbagan. Suno sa report kagabi una na batian diri with Benedict Arevalo ang Brigadier General Benedict Arevalo sa 303rd. Isa patay sa NPA, isa man ang pilason. May na-confiscate pagid sila nga mga damo-damo nga bayo, kaldero kag iban pa. Hindi niyang kaldero nga sindutan tayo nga nagabalor sang 50 milyones yan. Lain naman nga kaldero. Pagbalik naton karana sa aton sa nga pagpangalagad. Standby lang nga muna. Objective, balance. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed
for them to decide on matters of public interest. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:22. DTX 500 mga kaaksyon, panubo level sugar dira kag kompleto iya sa management liver detox, paninlo dugo kag iban pa. Ini sa mga butika. Aksyon Radio. Ante sa report action John, good evening sa imo action na Bri. Great ko lang na konseri manghod sa nga naga-school kuno sa Sumag nga si Mary Joy Estrada. Si Reggie niya sang natuyay. Speaking of natuyay, may gabilan dagli sa konsering sa konsering pakaisa naga-monitor man si Matrion. Dali gid lang. Ang ako ni sak amo niyo do, pwede kaliyog sa gwa na bilin ko ro. Sa lamisa ni action guard. Tingala ko do ka kulang sa kabuhi ko sa mga likang isa ka kang panganan no ID, no? Mayong gabi na dalingin basahon ko to karon digid ka, no? Ang iban pa diri, no? Good evening action na Bri. Arigid bauses ko malabyan sa malaking espiritu disgrasya gina. Ariya, no? Salamat gid action Elms, no? Ariya, daligid lang kay ginapangita ko di mga message nila. Ariya. Greet lang si Nasio Kanaya kag Rebecca dira sa natuyay. Alin kay kasa indang kag sinong gamay panirion family. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, salamat gid no. Action na Bri kansulong gid natabo ang enkwentro gapon niya. Kalapit na digwa samon sakop na sang Kansalungon, Banwa, sang Isabela. Ay, glika. Halalong kamuda. Halin sa kay 8215, good evening, action Bri, kon mapati man kita tanan kay Kibuloy, nga ina daw mga into man kita tanan ni, si Digoy ni. Pati gini si Presidente Rodrigo Duterte. Halin kay 2535, good evening, action Bri, si Kibuloy may power kon siya na lang bigamiton sa pagpauntat sang droga. Inday ni sang
Kasalagan, Pontevedra. Bukod mo sumong challenge kay Kibuloy, no? Si Vice Ganda, gin-challenge siya si Kibuloy, sir, no? Nga pon taton ang traffic dira sa EDSA. Subong naman, si Presidente Rodrigo Duterte, hambala niya ang kamay pa mapauntat ni Kibuloy ang korupsyon sa gobyerno. Subong may nag-challenge sa no? Nga kung pwede mapauntat yung illegal nga droga. Ala ka Kibuloy. Pero kung si Panilo ni balon nyo, sakyan, kamunis lakyan pag-agar. Saan dyan obra, no? Basi ka pamati ang mga sinakpa ni Pastor Kibuloy, basi mapalabot nyo to sa iya. May gaayo na siya, basi mapauntat siya kung illegal nga droga. Alin sa kay 8053, hindi ako ha, ang nag-challenge siya, text na diya, basi ako lang balikan diya. Kapalo ka may media man si Kibuloy mo, binanatan niya to ganit si Vice Ganda, nga ganyan, bala niya, tatabing traffic sa EDSA. Birahon sa sang isa ka media nga birahon na, balabala na sila. Di ako ya text to ya, di ako. Kaya base mahanutan tayo ni Pastor Kibuloy. Inarespeto ta ni siya. Good evening, so Brian. Nagpati-pati man siya sa kay Kibuloy, si Presidente Duterte. Gadugay na gabinuwang na itong kay Presidente. Base blakibot na ang tabla. Ito nasa, grabe, mental paging kunuyaw. Di magura. Kay Presidente Rodrigo Duterte, doon pasakay, guro ng iya, guro. Ano naman niya sa kay 37507? Good evening, Sumbray. Wala ko yagapati nga si Kibuloy nagpuntat sa linog sa Mindanao. Ano na yaman, ginoo aton, hala, may ginoo na aton. Hala, iya lang magpati ang Sumbray. Ginagreet niya lang kuno ang duwaya kamakabataan. Si Isabel kuno Jenny Nabisaga, Villanueva, Sampurok, Abaca, Barangay Mailom. Salamat, Gidak Sumbray. Syudad sa bago ato, ano? Damo ganyan na iritar mo. Halin naman kay 0180, ang pinsar ni Duterte kay Kibuloy, isa lang, ang pinsar ni Duterte kag ni Kibuloy, isa lang kay kon may sala ang ginambal, dayon hambal nila ay pasensya lang ha. Diferensya dayon ang, o kung depensa dayon ang ila sila nga spokesperson. Si Pamilya Sambalis niya. Sige, salamat, gid. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpati kay Kibuloy tungod miyembro na siya sa kingdom. Kasadya sa mga text ninyo, si Amin niya, no? Support, the close friends lang adway sa ni Kibuloy kay ni Presidente Rodrigo Duterte. So, ini garanto si Amin. Halin sa kay 25, kung 2855, good evening, Action Bray, palupad ng naiyang sugilan, no? Kabalaw na yan si Presidente Rodrigo Duterte kung daw ano ka. Di ko ni mamasa. Gurong imo text ng isa. Di ko daw kabudlay na sininaw. Sakit na ni. Action Bright, good evening. Ang pag-untad sang lindol, hindi ang paghambal ni Kibuloy. Nga stop kundi pasiga ni Kibuloy sang suga. Dani kanyete ni. Sinong Dani nag-intra man, no? Lain pag nga kwa, no? Linog ng imo yan ng Dan. Kumustang kinabong kinabong 3-2-1 na. Halin sa kay 5631, good evening, Action Brian. Ang NPA diri sa Isabela, gaamat-amat naman sila damo. Ang daan nila nga kampo sa barangay San Agustin, sigurado ginbalikan naman nila. Ula? Porte pag ini. Halin naman kay 0775, Action Brian, monitor lang kami pamilya Aldia, Subogat, Leyes, Piso, salamat, gida. Ruel Solid, Action Radio. Salamat, gid, las 8:28. This time, Counter Section John Diaz. Balikan ta karon ng iban nga mga text ninyo. At least na aton sa badosang gabi na kayo, man kita sa mga mensahe niyo. No? May gabi man kay Madam Emily Roland Nicavera, Roland Batiliano. No? May gabi lang kuno kay Miss Eden Naboso. No? Idilaos may gabi, sir. Roland Orlando Manihable Susvilla, Judith Calvis Pamposa, Ramanchel Yanson, Villamor, o kunabasa ko na kina. Lorna Diligencia, Jolie Vispo Dicena, salamat gid. We have Alan Gamboa Lopez, good PM Action Brian, good. Na-recall mo nga City Ordinance, congrats. Yes, gin pangita ko gid kisiling ko na dumduman ko gid may City Ordinance kita diri nga way lang gid niya maimplementar. Mary Jane Salodares, mayong gabi. Rica Nisha, salamat man. Araman si Basilio Dominado the third. Jose Monjuan or Monjuan sang Hinigaran.
Imelda Hamilo Banguanga, Bert Hirapusco Caraballo, dapat dalon nagid na kay bisan sa kay pa sa POV, sige pa hubot perwisyo gid kayo. Okay, parte ni sa mga naga-vape lang. Dapat nagid man kalain nagid man kung kaysa sa sulod sang salakyan naga-vape sa kundi na lang nga lugar naga-inasok ang aso nila danya do, aso iya ka bulkan. Ay, sus ko, duway naman niya respeto sa ibang nga tao nga way naga-vape. Balati, mayo na gid man nga mo sinana. We have action John Diaz. Check na to ng pinaka-update sining enkwentro sang Army, Philippine Army kag NPA kahapon. Action John, may gabi. Ang kabersyon, balay kag katataran nga mga kabersyon. Nasuri na hapunan na antes nga makuha dito ang bangkay sang isa diri ka ginakabig rebelde abi nga mo ni naka-enkwentro sang mga katapo sang Philippine Army particularmente na sang 60-second IV action Bray dira sa boundary na ni St. Isabela kag Binalbaga no nabukid na ng portion action Bray initially una gan information is area gid sa barangay Tantol no may pila dikto sa mga na-recover diri ang ato naman nga mga kapulisan matapos gin patigayon ang mas maid nga documentation kag investigasyon sang scene of the crime operatives of Consoko sa lugar may na-recover dikto nga isa diri ka unidentified o grabe na diktong patay no na lawas sa isa ka persona
Nasa tamang serbisyo. Salamat aksyon dyan. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Action Eden, kinanapindot ko no po man provincial capital to siya gali, no? Sorry gid, no? So, grabe kadamo nga mga butas, mga bayo nga iyasang Philippine Army, mga bayo nga may mga tatak nga iyasang grupo sang NPA. Kining karet kag kwan bala, karet kag maso, no? Kag iban pa tuban kadamo, no? So isang patay, may nagkaladakpan kag may pilason. Sano pa ni matapos ang inaway nga ini? Pinoy batok Pinoy. Ay, grabe. So may gabilang kay Bian Jonathan, Melchor Tingala Jr., Rowena Istoya, naga-monitor man sa area sang Cagayan, no? Ba kumusta kamuda sa Cagayan? Nakahulpa na kamuda, tibawas na kamuda sang bagyo nga ato. Si Lourdes Sarabia Araman sa Hinigaran. Good PM Action Bright pamati kami tamyaw man pamilya Sarabia. Salamat gina. Si Presela nabasa ko na ni gina. Dr. Plotenia, good evening Action Brian. Sa tanan nga pamati labi na gid sa Barangay Ucho. Salamat man dira sa inyo. Sige, balikan ko karon ng iban kay try tanan buton sa Action Andias pagbalik na Action Andias, Action Andefensor. Ano man ko man. Pagbalik na ton karon, mustahon tang panaad. Kay ti subong pinaka-last nga adlaw nga pangkuhaon ang mga illegal structures nga nahamtang dira kay ti nagausar sila sang fasilidad sang gobyerno, suga, tubig, libre. Pero may income sila yun, tindon di man manami, no? Unfair man sa iban karon. Ang mga bulak to yan, doging tagaan, pasla tsansa nga maglawig da sila. Pero check na to, Miss Patrol, kung nakapanghawan, gidman. Karon na, sa aton pagpanabalik mga kaksyon. Objective, balanced discussion. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay! Philippine Standard Time, las 8:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Ginendorso tagit sa inyo mga kaaksyon ang habon pampaligo. Anit dula katol-katol baho kag kaspa dalahig pa. Ang nakit sang kalawasan butod kag syempre inyo sini mga kaluko-lukuan dira nga nagapamaol bla. Zan ang kay Nets o Chimaro. Have a good evening. Tanan nga listener. Salamat kita siya. Why na kita chimpok siya na. Hindi nalang guro, no? Pabosanta na lang na. Kaya walang alangin. Basahan ko na lang mga mensahe tadi. Good evening. Halin sa kay 8560. Good evening. Ari lang kami monitor. Always lihog lang tamyaw kay Tintin Brillantes. Halin sa kay Madam Laney. Sige. Halin naman niya sa kay 9233. Good evening, Action Brian. Paligo gani, remind sa amon kapitan nga taga Central Maaw. No, opisina sang kapitan ara sa Barangay Hall, hindi kay sa ila balay. Si Boy Dungol ni gali. Ate, buwas sa iluho niya nito kay nag-text ka di Boy mo. Boy Dungol. Team Kimbat naga-monitor man kan Jacob Tapi naga-monitor gid. Si Bimbo, Prido, Iboy, Kirino, Pansing, Lando from Boy Butirol. Halin naman sa kay 6626 Action Bright, good evening. Paliyog tamyaw sa maukod mo nga mga tagpalamati. Mr. kag Mrs. Elvis Patigas, Dora, Barangay Sumagro si Junto, Rebecca Brillos, halin kay Nanay Richel, Tatay Tidirihada sang Valladolid. Sige. Sir, good evening. Good evening to Mr. Richard Piracolio sang Barangay Payaw. Si Toto Ipermada kag si pamilya Gutera sa Payaw. Salamat. Good evening, Exxon Bray. Gina-greet ko lang na si Mama Gina kag Papa Garyong kag family Hinardino, family Ribalde, Kauntaw sa Ginaman kag family Pastidio sa Gay City, ano? Ang nagapanamyaw Jonalyn Hinardino sang Cebu. Mauperte. Mayang gabi dihan ninyo. Mga bisdak, bisayang dako, no? Salamat gid kayo. Good evening, Exxon Bray. Greet lang si Mama ko, family Pastidio sa Sagay. Vito pagid nagapanamyaw si Bambi sa Bacolod. Kadamo sila na.
Good evening, Action Brian. Nanoniman, meeting lang kami sang senior citizen, permi wala man gyapon schedule ang pag-releasaw. Wala tulatan nyo lang kay masiga pila pang kwarta. Action Brian, good evening. Monitor di kami sa imo program sa MP Moises Padilla. Idol ka na mo na, si Roger Makilan niya. Salamat, gid. Buson ko ni basas bonga. Kaya kung isa doon na dito kabasa, no? Alunisan ta naman ko di malabot. Action Bray, abnormal. Kung napauntat niya ng linog, tani wala na sang mga aftershocks na tabo. Ay, Diyos ko, kadali, papatihon ang mga tao. Kulang alam. Napangunahan ni... Naga-amen pa tong iban, gini mo. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami diri sa may Bolobitoon Beach. Liyog lang ko, greet daw sila ni Rick, Punay, Kat, Bricks, Kyle, Ricky sang hinigaran. Salamat, Gidrek. Sige, ang iban pa lunisan, ta daw oras ta kulabos, gid. Sa dason nga simana, may ara sang tsansa nga mag-rollback nga ton sa nga presyo sang gatong. As kung pila bantayan ta kung pila. May pagitanay ko mag-us-os ni hasta sa Disyembre bla, no? Para makabatak-batak man nga ton sa mga di pampasayro nga salakyan. And of course, no, makabato-brato man ang maligya sa merkado kaya para kuani tawag naton bakal-bakal man ang ibanda sa Noche Buena nila. Ang ibandira kundi makaganar, may tago-tago, may pahatag-hatag regalo sa mga kaapuhan. Kaya kung gasaka ang gatong presyo, affected na taran-taran mo ang domino effect sa bla. Tanan ubuso niya na pasakang presyo. Amo na kalala sang sitwasyon mga kaksyon. Ano? Baka damo pagid sang mensahe naton doon di tanagid ma-akomodar ng iba. No? Puwerte subong ang pag-viral ni Kwan, ni Maestra, kag ang nagreklamo. Okay. Halin naman, good evening, Action Brian. Liyog na ko tamyaw sa kay Clarissa Mitch nga nagapaniapon gid subong. Salamat. Halin sa kay Wilma sa aton sini mga maukod nga matag palamati. Wala kita sa igo pang oras maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Backup si Sir El Rey. And sa aton sining news center sa mga gabi Action Marlon Hinavia. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos maka-aksyon ay isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati ta Lunes sa mga gyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,